Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo, Tubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Natubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako ginalapak sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayaan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'inggid kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad na atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanay nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamang sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya mangin kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan,
Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Radyo! Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around
me. This great big world is part of me and my Ganon, sa kasupon sa aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. And I don't give a damn for lost emotion. Mayong hapon sa imo, ari ka man. Si Maria. Ha? Wala makapauli si Maria? Wala siya mga pahuli dito sa mundo. Hindi ka mo updanayaw? Hindi ah. Naayawan na gani ko pangita sa iya eh. Abi ko nagpauli na nisa. Ha? Wala. May di wala na. Ginbayaan niya gid ko. Ginbayaan? Nga asa din ka mo makadtuaw? Ay, si Maria Chuidok. Naglakat. Buta, ginbayaan niya kuya. Sa din gani nagkanto si Maria. Hapam? Si Maria Chuidok. Naglakat. Nagpabakulod siya. Ano? Oo, Choy. Si Maria nagpabakulon? Oo, Choy. Diyos ko. Kung nagligat pa itong hambalis ako nga maupod ko kuno siya. Maupdan ko to sa bakulod. Di nga bago ka lang nanugit sinasakol. Di Hapam? kasi lang naman, di man manugid si mo mo. Diyos ko. Mano to sa bakulod? Pangitao niya kuno si Pancho Saragusa. Ha? Kung ginoo ko. Meg, si Maria. Meg, kalma lang ba na? Basi ko na nung matabo sa iya, Meg. Hindi na nansunado yung makulod. Basi kung makita siya ni Trudis kag patyon siya, Meg. Meg, Inok. Mabuta sa katalagman ng kabuhi ni Maria sa kamot ni Trudis. Diyos ko si Maria, Meg. Kalma lang ba na? Patawhay lang ba na ang pensar mo? Wala sa matabo kay Maria, ah. Nakaambal ka lang si Meg kung hindi mo kilalang pamilya nga ginapangita niya. Patyon siya ni Trudis kung makilala siya nga bata siya ni Sir Pancho kay Marina. Meg? Kani Meg, palihog buligi ako. Apaso natin sa bakulod si Maria. Ano? Naluoy ka man, Meg. Apaso natin siya dito. Sige na, buligi ako. Meg, anay ka bala. Patawhay anay balang pensar mo. Kabudlay para sa imo, Meg, sa sitwasyon mo. Hindi, Meg. Bahala na kung magkalalaman ko sa pangita sa iya. Himuon ko na, Meg. Delikado siya sa bakulod. Delikado siya dito. Nahangpan kong ginabatyag mo, Meg. O sige, mapaulianay ako, ha. Istoryahan namon ini sa mayo ni Marga. Madisensya ako sa iya kaupdanta ka. At salamat, Kid Meg. Kailangan nga makabalik diri si Maria sa Dumaguete. Hindi ako mapamtang kung hindi makabalik diri si Maria. Hindi, Kid Meg. Araayan kay nung idok ang akong anak, Eugene. Wala sila kay Balo. Diyos ko, kabay pa nga updanay lang sila ni nung idok. Kabay pa. Relax. May balan mo ginapag-abot nato sa Dumaguete. Makita ko lang ang akong anak. Kompleto na ang tanan sa akong, Eugene. Wala na ako sa ginapangayo sa mahal nga Diyos. Kundi nga makita ako nga buhi ang akong anak. Naibalaan ko kung anong ginabatyag mo, Marisa. Ipangabuhi na lang nga ara lang sa poder ni Idok ang anak mo. Kabay pa, Eugene. Kabay pa. Napananaog ng mga pasahero. Malaot pa.
makatkuhanin sa terminal sang bus. Sa diin ako man. Tulom na. Sa diin ko ni makatuman. Kinahanglan, makapangita ako sang salang ko nga matulugan. Ay, tason, nagutom naman ko. Mangita ko anay sa makanan ko. Kag mangita dayon sa matulugan ko. Malakat-lakat lang ko. Basta makakita ako sa makanan ko. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, ayaw mo yan. Ay, damo ka rin isang kabaligyan sa pagkaon sa sidewalk. Ay, amo na ni kurang ila downtown. Kadamo sang department store. Ang ibang kapanirado na. Ay, ara may nagakinaon sa kilis ang sidewalk. Da man ko makaon na. Nagalaguok ng tiyan ko. Gutom na gid ko. Diyan, makaon ko. Diyos ko, hindi man pagpabayi si Maria kung sa din masasubong. Protektahin siya sa mga malahin nga tao nga nagatuyo sa malahin sa iya. Kinatugyan ko si Maria sa imo, Diyos ko. Hindi man siya pagpabayi. Protektahin man siya sa tanan nga tiyon. Sa tiin na yan sa subok. Nakalambot na yan siya sa bakulod. Ay, di ako mapahamtang sa pagpahanumdum sa iya. Diyos ko, kinakulbaan ako sa din. Sa diin ginbala siya. Ginoo ko, ubahiman si Maria. Ubahiman siya. Malayo pa bala kita, Eugene? Magabihan ta siguro sa pag-abot sa Dumaguete. Amo bala? Siguro sa buwas lang natin makatuan ang balay ni Nong Ido. Eugene? Ay nung excited ka nga makita ang anak mo. Malapit na lang kita siya, Marisa. Kani relax. Ipahamtang ang pensar mo. Makita mo gud sila buwas. Dumaano na gid ako nga makita sila. Do hindi ko na mapabuwasan pa nga makita sila. Siguro, dako na nga akon anak. Anggit mo na ihan siya sa akon. Ano ba, natural? Ikaw ang iloy. Matahom ka. Kasi siguro, matahom man ang anak mo. Ilabi na gid kay gwapo kay mistisong iamay. Eugene? Amo galing ning plaza sang pakulod, siling sang babae nga napamangkutan ko. Kanani man gani. Kadamo sang tao nga nagapinungko di sa plaza. Mapungko di anay sa bensya. Mapahuway-huway ko di anay. Nagano na ihan si
Si Papa. Piyugi nga, kabalo na siya nga. Ari na ako sa Bacolod. Ginsugiran na siguro siya ni Pam. Pasensya gid pa. Kabalo ko. Nga hindi ka gid magsugot nga pangitaon ko ang ako namay. Pero kinahanglan gid pa. Hindi ko maglinong, hindi ko makilala ang amay ko. Kung makilala ko siya, mabalik manggihapon ako kay Papa Idok. Siyang kinakabig ka ginakilala ko nga amay. Palangga ko si Papa. Labi pa sa ako natuod nga amay. Kani, balikan ko gid siya. Hindi ko mapabayaan si Papa Idok. Kinahanglan niya ko. Ilabi na sa iyo sitwasyon, subong. Hindi ko magkabalaka pa. Mabalik ako sa imo kung makita ko ng amay ko. Natuyo ko. May dakop lani sa bangko nga semento. Mangita lang ko karon sa lugar nga matulugon ko. Tamo pa man tao di sa plaza. Maplastar ko wala anay sa bangko Kakapoy sa pamacheck ko. Namaguan siguro ako sa kalayo sang biyahe. Himuon ko nga ulunan ang napsak ko. May nagitulog. Plaster ko di bala. Ay, ama. Doon man nila sa lakyan ni Madam ang nagapamusina, oh. Ay! Yagid! Yagid na! Gabi na ni, Hoy, ungi! Abrahin ninyo ang gate! Si Madam na, oh, nagapamusina! Dasigan nyo! Piho nga si Sir Pansong tuyo sina. Ha! Ikaw datubang siya! Ano? Tubig. Update ako sa basement. Gusto ko siya na makita. Okay, Madam. Paganimal na tutis. Arisya, mapakuno-kuno ako ng maluyang. For hygienic dishwashing. Love, kumusta ka na? Trutis. Oo. Kamusta ng love ko? Are you okay? Trutis. Sugod na ako sa gusto mo nga matabo. Oh, really, love? Ho. Tumanod kung gusto mo. Mapirmahan ko mga papilis na ginapapirmahan mo sa akon. Really? Ho. Love? Sugod na ako. Sa kondisyon nga pagwaon mo ako diri sa basement, naging prisuhan mo sa ako. Sure. Sure, love. Oh, so sorry, kid. Ikaw Kung napasugot ka lang tayo sa gusto ko, kung tani ulan na sa problema. Okay, boss. Dalon ko ang papilis nga papirmahan ko sa imo. Kag, pagwaon ko ikaw diri sa basement. Hiluway ka na, Pancho. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is half of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalandog kasing-kasing na palatuntunan. This is My Life.
Saya kasaysayan, Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerzel Haina. Ginsulat kit sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Action Radio!